Okay, hello. Mayong adlaw Pilipinas. Welcome bilog na kalibutan. Yari naman kita nga magatulong sa inyo sang jutay nga mga kalingawan pinaagi sa mga Ilonggo nga mga ambahanon. Itulong ko sa inyo anay ining isa ka ambahanon nga nagatikulo diin ang hustisya. Ang panalambuton diin ang hospisya, labi na kung imo lang mga biktima. Kung manubok lamang sa panulok sang iba, ika'y lungguligan tapak-tapakon pa. Maayo lang iya ang mga kwartahan, kay may abogado nga ginasaligan. Bangod kung humulak na gani ang kwarta, madali nga maangkong tawag nga hustisya. Ang makaluluoy ang mga pigado, labi na kung kulang pa sa ihibalo, kay ginabudlayan sila sang proseso kung mga bulig sa atong gobyerno. Ang pagkinasuhay kay makatalaka, nagkaunat-unat katulad sang guma. Kung hindi kumplito ang mga ebidensya, tiday lusang matuot manging pa. Hindi man mabasol ang atong husgado, kay naputang lamang nila sa siguro. Ginaid-id lamang nila sing maayo, basi butang-butang ang ginareklamo. Taghimong sang krimen labing nagasagsag, kung sang konsintidor sila ginasagdag. Sino nga like sentence ginakadlawan pa, bangod nagasalig kay may manugyansa. Panugyan lamang sa mga pamatangon, ang tawag nga kaso hindi halang dumon. Nabudlayan gani ang mga manggaranon, imol pa'y hanga halos makakaon. Panugyan lamang sa mga pamatangon, ang tawag na kaso hindi halang dumon. Nabudlayan gani ang mga manggaranon, imol pa ay hanga halos makakaon. Nabudlayan gani ang mga manggaranon, imol pa ay hanga
makakaon. Upod gali sadto sa aton nga ambahanon, no? Yari gali anay bina-shout out naton ini sa mga masunod sa taga Sambag Saraga, sa akon nanay Milagros Mahumot Pasgala, kag sa akon mga utod halin sa kaya Ros Pasgala Mahumot Publiko. Kag subongan gali sa kay Lolo Fred Pasgala sa Sambag Saraga. Fred, lolo ka na? Paripo kita. Kag subong sa kay Roger Kaskiti Lasti Junior from Atimunan, Haniway. Madamo gid nga salamat sa pagsuporta kag pag-share. Yari naman, itulong ko sa inyo, ining isa kaambahanon nga nagatigulo, gugma nga tinago. Nga tinago sa kagipusoon, wala gid mapabutyag sa malawig na nga tinion. Nga huwaran tungod ko nga ginhuktan, pangud kakabalaka pasigong imulan pasipatan. Ang paman-anay kadumdumon, kayang katahap nagulipon, kahapdi lamang ang nahiabot, kay nagangot nga daw umon, mabukat man dala-dalahon, unang paghinago dalayo. Dili na ang tiyon nga imo mahisayran, ipabutyag ko na ang gugmang tinago, siningguhan. Ikaw kag ikaw lang ang pinahigugma, ining kasing-kasing ko, ikaw lang palangga ang takiya. Ang paman-anay kadumdumon, kaysang katahap Ginoo
ang nahiyabong kay naggangot-ngot na daw tungon mabuhat man daladalahon kung ang paghina ko sa dalayon mabuhat man daladalahon kung ang paghina ko sa dalayon. Okay, no? Amo itong aton ambahanon nga nagatigulo gugma nga tinago. Upod dali sa itong ambahanon, gina-shout out naman ato nanay ini mga masunod sa nga sige ano no, gina-shout out ko sa Jasper Martillo and Martillo o kung Martirio family sa barangay Pughanan, Lambunaw, no? Kagsubong man sa kay Anghela Pasgala nalaunan nga akon pakaisa sa Miagaw. Kagsubong man sa kay si Jean Lagon from Dubai, taga Dubai. Plana family sa Puntok Limiri Iloilo. Kagsubong man sa kay Ryan Bait, kagsubong man sa kaya Inocencio sa mga Inocencio family, no? Insakto ni. Pasensya ka mo kay medyo mananjo mama pirot matatat eh. Saka mga Inocencio pamilya, tutuan na gid niya sa Rojas Capes, no? Kagsubong man sa mga Villaros family sa Sigma. Kagsubong man sa mga pumuluyo sang barangay Tris Libot village, baro ginapabulayan mo ko chenga sa Igbaras kag sa no kag sa mga barangay Banil o kun Banili Igbaras kag sa Cho farm Igbaras do hindi man ta kasampot ay hindi ta anad sa English mo. Sige lang kag subong man sa kay Mikael Juana Halin o kung sa kay Mikael gali Harana budlay ko pirot matama ay halin sa UAE Syar ano dia Sarja kag subong man sa Harana family sa barangay Sinuwagan Badyangan baw natapos kid man. Okay, idolo ko naman sa inyo ining isa kang bahanon nga artikulo. Nyaw, nyaw. Ukon kuring. Palangga ninining ang iyang kuring sa adlaw kag gabi sila dugsing-dugsing mabuot nga kuring kalipay ni nining happy sila sa bikining sa isa ka adlaw nga Sabado naglakat ang kuring nagkadto sa disco nagsugod kay nining mabuot nga kuring tungod lamang sa kay apin kahilongan nining kay nagtalangison wala sing kalipay halos manginaon sa adlaw kagabi kuring ginahandom daw manghimatay sa konsumisyon sa dihak nga bahin subukan ang kuring wala sing kalipay kung wala siniling apang kay anhon niya yara iya darling pinting sarap di almasin
bigat ang oras at law sinimana. Damo-damo tao pasyal sa may plaza. Dito man sinining kay mas sinulubon. Dito man ang kuringgasit ng tun. Dito sa may plaza nagkita ang tuha. Kalipay sa dughan nagkalinagumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining. Story nga may happy ending. Nagkahulat pagid ka mo? Okay, mahulat man ako. Halos pa lamang magdumdum nga magpahilayo ka na. Hindi ko bigsarang mabaton kag mahimo nga kalintang ka. Walay liwan nga igabi magpakabut ka na lamang. O diwa ko saksi pangugsat nga bulan sa tungatong ginsumpan. Mag-anugit ako palangga kung imo pagatalikdan. Bisan batok pa sa buot ko, hindi ko ikaw mapunggan. Apang inilang ang tubong ko nga magpakabut ka na lamang. Ulatin ko ang pabugsat naman sa bulan. Basikin mo nga mahangpan. Mabugat man dala-dalahon ang kalisod kong nangkong. Daw dili ko nagdigma ang tos ang magtuyo sing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madangatan. Hulatin ko ang pabugsat naman sa bulan nga nanging saksi sa tanan. Hulatin ko ang pabugsat naman sa bulan nga nanging saksi sa tanan. Okay no? Kaya daw medyo ginakapoy-kapoy ng idmanta no? Siguro amon niya na yung tion nga ginapasalamatan kid ang tanan-tanan nga mga viewers kag mga subscribers diri sa aton Kalingawan
sa original naton nga YouTube channel, Virgilio Pirot Pichillier. Salamat gid mga palangga ko nga mga subscriber o kung mga sympathizers. Tubtob sa liwat. Bye-bye.